Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Action Reports, first portion. Mga preska ng mga balita, updates sa mga insidente kagabi. Action Reports, first portion, diri sa Action Radio. Kagkaroon ang inyo alagad. Aksyon Fred Salanga karon nga adlaw Huwebes, Pizza 29 na bulan sang Oktobre tuig 2020. Hoy 57 ka adlaw na lang ang nabilin, Paskwa na 64 diyas na lang. Saylo na kita sa tuig 2021. Action Radio. Mayong aga naman sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga balita lokal, nasyonal, blatter entry, hospital reports, mga balita sa Sur Norte kag Sentral nga bahin sang probinsya, sang Negros Occidental, mga insidente kag aksidente may mo nagluntad sa sulod sang 24 oras. Mga isyo, diri lang sa Action Reports First Portion. Action Radio. Pila sa aton nagapanguna nga mga pangulong dinalan sa aton mga balita lokal, operasyon sang BGNP gindiskusyonan sa Kapitolyo Probinsyal. Third batch sang surveillance testing sang market vendor pati gayunon karon sa hapon. Police Station 3 wala pa sang na-establish nga motibo sa pagpalupok sang armas lutang sa isa ka persona sa Irurico Subdivision, Barangay Mandalagan, Siyudad sang Bacolod. Balita nasyonal. Isyu naton karon nga aga. Ginmando ni Ombudsman Samuel Martires ang anom kabulan nga preventive suspension wala sang sweldo. Batok sa 5 ka-opisyal sang Department of Health angot sa ginaaligar kapaslawan sa pag-release sang benepisyo sa mga health worker karon nga may pandemic. Ang ginpapanaugan sang suspensyon amo sanday Director Kenneth Ronquillo sang DOH Health Human Resource Development Bureau, DOH Assistant Secretary Maylene Beltran, Dr. Roger Tungan sang DOH Administration and Financing Team, Dr. Laureano Cruz sang DOH Administration and Financing Team kag Administrative Officer Esperanza Carating. Suno kay Martires tuyo sang preventive suspension agod hindi maapektuhan ang investigasyon sa isyu. Ilabi na ang ginakusahan man ang mga ini sang gross neglect of duty and insufficiency kag incompetence in the performance of official duty. Makapila na kabisis ginpalayag ni Martires nga ang DOH wala nagakooperar sa investigasyon sang ombudsman angot sa DOH COVID-19 response. Wala sweldo samtang may investigasyon. Kung magsiling kita nga preventive suspension, ang ombudsman ginklaro nga samtang nagapadayon ang investigasyon, ini sila, hindi anay mag-report sa ilatag sa katrabaho. Agod nga hindi maapektuhan ang investigasyon. Wala nagakahulugan nga ini sila guilty na. Ipaidalom pa sa investigasyon, apang sa sulod sang anom kabulan nga wala sweldo. Magabalik payhan o kung makabalik payhan ini nga mga empleyado sang departamento sang ikaayong lawas depende na sa investigasyon sang ombudsman. Gapangarangka na sumong ang aton gobyerno nasyonal sa dalom ni Presidente Rodrigo Duterte ginmanduan na ang Department of Justice nga ang tanan-tanan nga ahensya sang gobyerno kinahanglan ipaidalom sa investigasyon. Ang 5 kadalagko nga mga ahensya sang gobyerno
amo ang tutukan una. Ipalayag ta karon ini sa ikadua nga hutong sa ngaton pagpangalagad. Ano ini? Nga mga ahensya sang gobyerno, laban-laban, nagligad nga mga napulo katuig. May mga survey na ano ang pinakakurap nga ahensya sang gobyerno. Kag ining 5 nadala. Halin pa sang una sa survey, pinakakurap. Wala nagakahulugan nga kung magsiling kita, ang isa ka ahensya perteng korupsyon, ang tanan nga empleyado korap. Hindi ina ang buot silingon, kundi may mga opisyal nga involved sa korupsyon. Kag wala nagkakahulugan nga pati ang mga empleyado ginaangot sa anomalya kag korupsyon. Kalabanan sini ang nagahimo mga mataas nga opisyal. Ang PhilHealth na tamaan gid, ang makbo 15 bilyones ang nadula sa kaban sang gobyerno. Amon asubong ang ginakot-kot sang aton sini Departamento sang Hustisya. Ginakot-kot ini sang ombudsman kag pila ka mga investigasyon kung kanday sinong nagkamol sang bilyon nga money ni Juan de la Cruz. Magamo sini nga may investigasyon? Sigurado ako, madamo sang mga ahensya sang gobyerno ang posible matukiban ang pagkadula sa mga pondo kag matukiban kung diin nagkadto. Dua ka bagay, nagkadto sa proyekto o nagkadto sa bulsa. Hamak mo nga nakuhaan sang footage ang tanan nga mga empleyado, pila ka mga empleyado sang PhilHealth, magwa sila puluyan ang salakyan puwerte. Milyon ang mga presyo sang salakyan puwerte. Ang BI amuman, hindi magwantang ang mga salakyan. Pati security guard, milyon ang propiedad. Hindi magwantang kuutay sa kabansang gobyerno. Mayo niya nga antes magbulag si Presidente Rodrigo Duterte sa iya palangakuan bilang presidente, mahawan-hawanan ta kung hindi gimantanan na magkaladakpan ang nagakuot sa kaban sang gobyerno. Mapahagan-hagan kag pananglitan magbulos ang masunod nga presidente kung sino ang mapilian amat-amato niya man kuting-kuting ang tanan nga korupsyon sa mga sanga sang gobyerno. Ang aton income sufisyente kung wala lang kinawatay. Ang aton income makabayad sa naman nga kautangan kung wala lang sang kinuutay sa kaban sa gobyerno. Galing laban pa ang sa bulsa sang sa serbisyo. Mayo ini nga panahon. Bisan nga ni si Presidente Rodrigo Duterte silenya kay Congressman Paulo Duterte anak ya pulong. Ang hayo pulong. Ara kada ha, budget ang inakaptan mo halong. Base kon malastraman sa ginatawag korupsyon. May paandam na sa iya mga anak. Lakip na. Sakay inday niya. Maga-iskerda na si Quinta. Welcome naman ang isa ka bagyo tropical depression nga si Role. Wala untat, madamo pa nga mga bagyo ang magasulod antes magtakop ang tuig 2020. Kamustahon ta ang sitwasyon sa Bacolod, ang nagapanguna nga mga balita, ang mga presyo sa merkado, ang sitwasyon sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Idulong ina sang aton patrol samtang padayon sila nagalagulad sa mga dalanon sa Bacolod sining matugnaw nga kagahon. Kay gapasulod na kita sa bulan sa Disyembre. By the way, ang hangin habagat nag-iskirda na ang mabatyagan yung hangin subong amiha na. Balita sa patrol. Upod kita kay Aksyon, Alvin Graba. Aksyon, Alvin! Action Fred, good morning. Matugnaw nga kagahon. Katugnaw sang dupoy sang hangin nga ginugdan Action Fred sa pagpanalithi, no? Subong kagahon kunti mala na kuntani ang dalan temprano pa na basa sa pagpanalithi Action Fred. Sa paglambiyong karon sang patrol sa mga dalanon sang syudad, ang dalan sang Lacson, Burgos kag iban pang dalanon sang syudad masyado pagka
tawhay sa sining kaagahon ti sa nasiling tanabala kung kay kumo panaliti basa ang dalanon siling ganis ang tupad ko di mayo pa ba temprano pa nabasa ang dalan. Ang koneksyon na Fred, no? Ang patrol sa karon nga kagahon ang mga observation bala sa nga patrol only ang nakita ang kagkalabanan nga makita na sa sining nga kagahon action Fred ang pagbiyahe sa mga tricycles nga nagadulong sa tagsa ka mga merkado una nato nalabihan kagina ang dalan sa nga Libertad man kagina nga mataamat naman ang pagbiyahe sa pila ka mga salakyan di pasahe nga nag-parking sa area sa nga Mabini Margarita sa may Pier Gold Dampi Action of Fred nga nagahulat sa pila ka mga pasahero after nga nagdulong man sa mga pasahero going abiyay sa area sa nga magsungay ang area sa balik naman sila sa area sa Barangay Bata Libot Action of Fred, no? And of course ang kumo matugnaw ang kagahon diri sa area naman sa Burgos sa public market padamo na sa mga nagapangapi sa sininga kagahon sa piyak sininga halos pag-ugid lamang nagbukas ang Burgos sa public market sa area sa vegetable section bukas naman action Fred ang mga isda matamat na ginalatan sang pila naton ka mga kauturan. Uy, may pagmahal aksyon na Fred sa presyo sang panakot. I believe ang pidada medyo omning isa action Fred sa nagmahal kay kumo sang ulam mapakal mo pidada mga 120 ang kilo. Di subong action na Fred medyo taas ang presyo. Grabe ang pagtaas sang presyo sa pila ka mga utanon especially ang panakot. Ang kutong tabla si Toto Inday, no? Tagpila subong ang presyo sang panakot. Ang panakot ta subong ang aton kamatis retail na ta subong 140 per kilo. Medyo nagtaas na 140 per kilo nagliga to si mana. Kuante ni siya makapakal ka ng binta. Oo, sang nagligad 80 pa lang to 90 ang pinakataas niya. Pero subong grabe na. Ang tanan nga panakot subong grabe na kamal. Ang paitan subong nagaretail na ta 180 per kilo. Gabarikutot. Ang polima ni mo ka pesos, tatlo lang gid ka bilog na gagmay nga paitan. Ang aton nga karot subong nagaretail na ta subong 120 per kilo. Ang aton nga medyo nubo-nubo, ari pata sa patatas. Pero ang iban, nagsaka pati repolyo subong. Dirito sa patatas nga nubo pila. Ang patatas sa subong, ari pata nagaritil pata subong sa 90 per kilo. Aton nga Bombay nga lokal, 230. Ang aton nga India, 120. Ay bagota nga nag-abot nga Bombay no alin sa di na ko nakan. Oo, dini halin pero pila bilis ini. Pinakanubo na siya kay ay India gali India pula na siya kaayo nagahatag ta subong sa 80 per kilo. Amuling medyo nubo halos pareho basta sibuyas Bombay yung isa no. Ahos ta subong ganito pila na. Wala pa nagsaka ang ahos. Ari pa ta subong sa 100 per kilo. Oh, ang pidada ta sa karon tagpila na. Ang pidada ta subong ang selected ari na ta subong sa 350 ang retilay. Ang paitan ta 180 pinakagagmay, 200 ang selected. Oh, grabe action na prelo. Pidada 350. Grabe ang pagsaka. Anong mga rason nga nagsaka siya man? Bangod ko no sa ulan, wala support nga halin sa Iloilo. Ang ari di sa aton daw hindi ka impatar jutay kayo duwa ka adlaw ang ulan ta bangod sa bagyo nga ginatawag nila. Diri ang kuan gali ang luy at subong kay nakatahom sa mga luy at subong tagpila ni subong. Ang luy ang subong ang luy wala man nagsaka ang luy subong maskin importante na sa tigkalalag pagkadto December nagaretail man gyapon ta sa 90 ang kilo. Diri naman kita sa mga utanon ta. Dahon-dahon tanay kay sa karon importante ni maglaswa ka kilang na may dahon-dahon tagpila ni subong mga dahon-dahon ta.
dahon-dahon ta subong pulo-pulo man tagyapon pero kung magbaligya ta sa bilog isa ka bilog na bugkos halin sa Libertad wala pa naribag nagahatag kita subong sa 40 ang bugkos ang aton nga retail pulo-pulo man gyapon pero siguro daw hindi gid ka komportable kay pertigid ka gamay. Ay, butsing. Action Alvin, Yes, sir. may kulitis kag lupo siya. Kulitis kag lupo, gani? Nang may kulitis di pero hindi masyado damot kag jutay-jutay bangod kay hindi ni diri lang ni sa aton hindi sa dulid gahatag lang di damo ang kulitis pag magbagsak ang sa dulid nga kulitis na sagod gid sagod nga kulitis. Oo, ang lupo yan. Ang lupo amo man tag jutay-jutay so naghatag sila subong sa lupo 130 per kilo, kulitis 120 ang kilo diri subong. Oo, Action Fred, no? 120 ang Amo gani. kilo. Nami ang lupo balo ka nga bisan na bakla mo lang sa dasang mga isda blaning gagmay kayo bisan na inang gina sulusugba mo bla. Oo. Sampawan mo kalupo, namit na basta may kulitis kag lupo gabakal gi ko kay matiyag ko bla daw Pilipino kagid kon ang ginaluto mo, ang ginasabawan mo, ang ginasampaw mo lupo kag kulitis. Sa Action Fred, no? Mas nami pagidya kag isa pa nakatilaw ko lupo nga kulitis Action Fred. Kag lupo nga ginbutangan bala ka munggo Action Fred. Na manamit man. Sampat gid. Siling ko amuling isa sa pinakamata manamit kaunon kag kay lupo kag kulitis. Ang Bisan guno lang gani sampawan mo sa lupo, gwapo na eh. Oo, ang guno kag kampiyon. Kamuo mo lang kamatis. Oo, galing kay ting kamatis subong Action medyo nagmahal no. Makon mo na iyang tag 120 na ang kilo unlike the other week 100 rather 80 to 90 pesos per kilo pero subong niya 120 bakal kagali niya bilog nito pag niya mga tag 5 ka pesos gurong bilog sa kamatis. Amuli Action Fred ang sitwasyon no. Ti ang mga utanon ta ti ari man ang tangkong may ara man iya sang kamuti dahon sang kamuti ang iban pa diri Action Fred nga magaginahan ay karon may ara man iya nga mga area sang rather sa vegetable area ang ila sining ampalaya ang talong ang carrots Action Fred Action Alvin, pamangkutas siya kung may pula siya dahon kamuti. pulang nga dahon sa nga kamote mangkuton tabi. Uy nami bala na Action Fred pulang nga dahon sa nga kamote. Miyara ka subong. Ang dahon kamuti ta amo man parehas lang ni sila sa kon magtaas ang kon anong dahon-dahon amo man na sila tanang Ay gali pero ari gali pulang nga dahon sa kamote. Dahon sa kamote. Oo. Miyara. Balo ka Action Alvin, nagiga nga adlaw, nagbakal akos na. Ginkilaw ko lang siya. Ha? Gin sampaw ko sa tinigang, pagkatapos may ara ko bala ng isa kabilog nga hilaw nga paho. Oo. Ginkudkuran ko siya, kag mutangan sibuyas Bombay kag kamatis. So sa pagkanamit wala tupong. Galalaway ka mo. Oo, makon mo na iyang Garaguso agi ya. Siyempre namit kita mo kapin pagidya kung aga Action na Fred ma-serve man sa imo. Diri gani ang kalabanan kapamati sa imo ang iba nga mga naga-ihaw pala sang baboy, even si Nini Pato. Si Nini Pato yung mahamba niya, kabalo na siya mo kapin pag ikaw mag-serve sa imo. Ka-short lipot nga guwapusod. Abot na nila Action na Fred, mahamba niya nga ila ang manamit nga ipamahaw kada aga. Maserve sa imo yang amo na kag makaon ka abi kinilaw ang kinilaw Action na Fred. Katilaw ka man Action na Fred sang kinkilaw man bala na punta bala na sang tangkong nga utan man ni si Action Fred pero pinakapunta niya amo yung medyo namits man nakatilaw kita Bisaya sini Action Fred mo nabalang Bisaya nga pula ang kolor nga yasang kuan man tangkong baw namits man Action Fred Inadiskubre ko na pati ang kuambla. Iyas ang kalabasa bla nga kuan na, mga ubos sa kalabasa. Oo. Inapagsampaw ko na sa tinula ko, namit.
Yes, action Fred, damit skid sa kapin pagid ang dahon sang kalabasa nga ginabutang nakatilaw ko first time ko nakatilaw action Fred sang dahon sang kalabasa nga kinbutang nila sa utan man action Fred. Namit skid sa siling ko daw ang sabor niya makagalanyat kaunon, especially kung aga action bread, no, ang sabaw sini kag ang iya sini ang kuan ang iya sini nga sabor kung makakaong ka sini about the best pagid ang isa diriya sa gina sa una gani we ko na discover action bread nga bisan gali ang bulak balasang kalabasa nga pwede manggali ni mautan malakot abi sa mga ginaluto nga utan. So for action bread, no, amuli ang pila ka mga presyo karon sa sa merkado partikular sa vegetable section. Bung aga action friend masako-sako man ang pila naton nga mga kautura, no. Bisan gani si Sir Ruben Casipi medyo masako-sako man karon sa pag-checkar man sang iya sini nga mga men sa pagbaligya man sa mga isda diri sa area sang Burgos Public Market. So for action na Fred, muning sitwasyon diri sa area sang Burgos Public Market, temprano pa nga nagladlad sang ila sini nga mga baligya. With action na ni Kiraw, by the way, action na Fred, ang observation sang patrola nga ginadulong sa inyo sang Mighty Sea. Rekta sa Burgos Public Market with action na ni Kiraw, ang kaaksyon nyo, aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:23 na. Ang aton sining pagtugda sa pulo pagkaon, kudo kabos-kabos kamo sa kwarta, pero luyag ka nga medyo marimis man pamahaw mo. Bakal ka lang da. Bakal kada shield bla, nylon shield da, o may ara kada nga namigin may green shield kada, bakal ka 50 damo na mo. Man shin ang kilos na, subong gina kilo na, bakal ka 50 okay na. Baklan mo 50 pesos, bakla mo sa kamatis 4 kabilog, bakla mo sa paitan 3 kabilog da, bakla mo sa lupo, sos kampyo na ang pamahaw mo. Ang sabaw ya marimes. Kag mind yo, kung galuto kamo gani isang shell, hindi kamo anay magbutang asin. Man gaabre na siya. Pag abre ya, maasin na siya kadaan. So kung butaan mo siya asin, maparat na siya. Timplahon mo anay. Pag abre ya, tilawan mong sabaw ya. Kung kulang-kulang yun tayo, dugangan mo. Pero kung asinan mo siya, ang guwais na daw hindi amo. Mapait kayo. Nangustustuhan, gibla. Kaya pag bukas na, gabugaman na sa asin, isampaw mong lupo mo, iplastal sa lamisa, sos! Ang kanon mo, gaso-aso pa, aragay. Purti ka namin. Ang gaser, bago tapos paligo, ga-short slip-out, gagwa-pusod, aragay. Manamit, baratuhon lang ang sudan, pero mananam ang imo pamahaw. Dali na, mahaw ta. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:24 na. Una nga hotong sang nagamonitor karon nga kagahon gabugtaw na kamo, si Joel Mahinay gabugtaw na, si Sanso Imong baw gamonitor sa dao sa Canada. Sa Canada bation ko da. Morning kay Chi Emiya Bedrijo Flores, kay Evelyn ni Pamusino, kay Heaven good morning. Subong man dira kay Helmond Garbanzos, kay Alex Buntisa, kay Bret Hart Tunato, kay Madeline Hilyaga Domingo Galuyo, Madeline Gilyang Domingo Galuyo, kay Melvin Peñapel, kay Alex Muntisa, kay Delia Liabe, dira kay Judy Florentino, bao sa Port Bendresco, no, France. Sa France, tunog tada, morning sa inyo Kay Jocelyn Arisibita, kay Vanessa Mayo, good morning, gid. Vanessa,
Kapamahaw ka na da? Namit mo pamahaw mo. Matugnaw ang kaagahon. O, sige, sige. Mabalik ako pagkatapos ni. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na, o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po nating kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures. According to studies, kung magsuot ka lang ng mask at didistansya ng at least 1 metrong layo sa iba, mababawasan na agad ang tsansa mong makahawa at mahawaan. Kaya ituloy lang natin ang pagprotekta sa ating mga frontliners at komunidad sa pamamagitan ng pagiging bida. B. Bawal walang mask. I. Isanitize ang mga kamay at iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng hindi bababa sa 1 metro. At A. Alamin ang tamang impormasyon. Lahat tayo ay may responsibilidad sa isa't isa na bawas. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:29 na madmadron adlaw na sa panahon sang pandemya, krisis global ang nagakatabo sa atong pungsod kaabudlay sang pagpangabuhi. Labi na gid kon minos ang patubas sang katubuhan sa mga plantador gamay kagdalag ko ariho basi makabulig ini gamit kamo sang unique complete fertilizer sa inyo katubuhan. Gamit lang kamo anom ka unique complete fertilizer of di lang sang 2 ka urea kada hektarya. Gipi garantisado kag dugay magpalay ang pagkalagtom sang dahon sa inyo tubo. I-follow up ninyo sang anom ka unique kag 2 ka urea kada hektarya. Tonelada garantisado kag purisa maayo. Tungod ang unique may nitrogen para patambok, phosphorus para pagipi, potash para patamis, sulfur, magnesium, kag calcium, solusyon sa acidic na nga duta. Gamit kamo sang unique complete fertilizer, mabakal sa Gold Star Farm
Sa dugang nga kasayuran, makigangot lang kay Ronnie Diamante, cell number 0930-663-7204. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:31 na. Ikadua nga hutong sa ngaton sinipagpalupanamyaw karon nga kagahon, kaya Pulo Disina, good morning. Kay Flora Arnaiz, kay PB sang Hong Kong, nagamonitor sa Hong Kong, kay Dini Pornes Salamante, kay Melchorita Pereira, kay Gabutero Bilos Winston, good morning man. Maayo lang nga pag-upod sa aton, tagsagid kaagahon. May ni kay aga pa, mabulubog na ang panahon, mabulubagyuhon, samtang kahilay-hilay kamo, pulo panamyaw kita. Kay engineer mong kadaga, bugtaw na. Kay Judge Nap Diamante, sigurado gabugtaw naman. Kay Bitilaw sa Binalbagan. Kay Ruben Tampos ang LTO, bugtaw na. Kay Dr. Ray Valencia sang Binalbagan. Kay Pare Remias Arroyo, gapangapin na ni. Si Roy Marino, hidlaw makuba. Kay Tutor Aula Libugas na Lomda, birto ka na. Kay Pare Erneng Horilla, gabugtaw na. Kay Pare Istoy Querido, kay Pare Nick Barca, kay James Patalagsa, kay JC Sindico, kay Monseng Siocon, kay Raul Chua, kay Joel Peredo, kay Roger Aguirre, kay Lori Aporado, kay Gilbert Carion, kay Mayor, good morning, kamusta na? Dira kay Bibitan, kay Engineer Nariel Bantay, kamusta na? Kay Lorine Canson, si Jerome Solinap, naga-monitor na, kabugtaw na, karon nga kagaon. Sige madmad na, paminsar na kung ano ang pamahawon. Areglado. Las 4:33 na. Okay, mabalik ako dugay-dugay, hindi magalen. Unahon ko lang niyo ang isa ka paid program. Please stand by. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang ko guys, nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga pata sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong
kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon. Ang pamilya kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radyo Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radyo Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla San Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Istasyon nga nagkapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Red Sox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y saysay ang mga kalintangan. Responsable at pagbalita, kagaya na na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Maayong hapon naman sa ating mga palanggagamang itang palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa nabilin, isa ka oras, 19 minutos, karon nga adlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist Sampedaya di pamangkot to nagligad para pamaninga ni nawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon,
sa Bacolod Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sa pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sa pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon. Ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog na makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sansang anong nakailangan. Responsable at ang balita kagaya na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa ating mga palanggagamang palamati. Balik kita sa aton pagpangalagad karon nga kaagahon. Medyo maulo-ulanon, bisan si Kinta amat-amat naga-iskerda na sa aton sinipungsod Pilipinas, may ginbilin man siya nga mga kahalitan. Ang report daw siyam katao ang nagkalamatay, subong man may ano nga pilason, may missing bangod sining pag-arangka ni bagyong si Kinta. Pagkatapos nga maga-iskerda ini siya, isa naman ka-tropical depression, bagyong si Rule, masulod man sa pungsod, karon nga adlaw suno sa pag-asa. Gapinalumba sila sulod sa pungsod Pilipinas. Ang aton lamang halong-halong
Kay tagsa ka tuig, hindi magnubo sa 20 ka bagyo nagasulod sa pungsod. So ato ni mo na lang, wala man tamahimo, hindi mo ni masaway ang bagyo ya. Wala ya sa gobyerno makasiling, hoy, hindi ka magsulod sa pungsod. Kinaugali iniya. Wala sa makapugong sini. Nature ini siya. So ang ato ni moon, preparasyon. Kung nagasiling ang gobyerno, takas ka mo da, hindi ka mo magbutang sa puluyan, sigad sang kasubaan, tumano naton. Kay kung sumaka ang tubig, disgrasya gid. Amo ina nga ang baha subong puwerte. Bangod sa kahigko na sang palibot, pilak dire, pilak dito sang sagbot. Isa kita sang nagahimo kalakasan sa pagsaka kag pagbaha sa tubig. Kag subuman halong samtang padayo na pagtupa sang ulan, gahumok ang duta, amo ina ang kabangdanan sang ginatawag landslide. Extra nga paghalong. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:47 na. Libre nga medical check-up, libre nga konsultasyon, nagapadayon sa Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang simptomas. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:48 na. Morning lada. Kay Jocelyn Aresibita, kay Norman Huyod sa Sydney, naga-monitor siya. Kay Erne Odasco Lidas, kay EJB Laho, kay Beth Noblesa, kay Alex Puentes, good morning lang May lang pag-monitor. Gaburon ang panulo ko do si Duterte man ba? Paglawag sang mga drug user, sobra pa sa populasyon sang Pilipinas, ngayon man sa pasensya. Nya may diferensya jutay ang mata. Natural. Ako na mo mana. Sining ko galantaw ko di sa computer, kisa gaburon man panulo ko. No? Kinanglan guro sa amon yung tinaga bala do inumol kadag ko para kitaon. Amo gina. Kung nagaedad ikaw, medyo ulo antipara kita. Hindi maayo ang aton pananawan daw ga buron sa kun kaysa. Amo nang angalan kung sa dire daw hindi ko mabasahan mayo kisa gasala kita bangod sa aton pananawan. Sure. Kung gasure ang presidente, sure man kita Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:59 na. Ano ang aton ni moon sa Bacolod? Ginakuting-kuting naton ang aton sini gobyerno nasyonal. Kay man hasta Nobyembre 30 gindeklarar ni Presidente Rodrigo Duterte nga ipaidalom gyapon kita sa General Community Quarantine. Upod naton ang National Capital Region, probinsya sang Batangas, Lanao del Sur nga probinsya. Lakip na ang aton utod nga syudad ang Iloilo, ang aton syudad ang Bacolod, Tacloban City, kag Iligan City. Hasta ini sa Nobyembre 30. Tiga-ayo kita. Pagi kay Mayor Bing nga kung mahimo, medyo i-downgrade yutay sa Modified General Community Quarantine ang syudad sa Bacolod.
para magligwa-ligwa mabla. Gapasulod na kita sa bulan sang Disyembre. Bisan paano maghalog sa yutay, nga happy man yutay ang Disyembre sang aton sini mga kauturan. Mabugnaw ng panahon, mabatian ta na ang mga ambahanon pang Disyembre. Maglakat ka sa mga dalan, gatukar na siya ang ambahanon pang Disyembre, ang mga iban nga mga mall nga ginabrihan, nagapakabit-kabit na Merry Christmas na. Ang mga kabataan daw medyo excited na gin. Nya Pasko na. Si Santa Claus maabot. Nagbakal na midyas nga bago kay ipakabit, kay pagbugtaw pagkaaga, basi kung Paskuhan, amo na siyang espiritu sang Pasko. Tikabay pa nga itagaan man kita sang gobyerno nasyonal. Nga ginayo naton kay nagdutay na malang ang aton sini COVID-19 kabay pa, no? Kay ga-us-os. Pero hindi kita magkumpiyansa sa nasiling ko na ang kung ano nga mando para sa aton ikayong lawas, sundon ta lang, wala kita da perdihon, may dagon di kita. Hindi man naton mabasol, apila naton ka mga kauturan ga tinumpoks na mo. Sos, linibo ang gakadto sa Don Salvador Benedicto, linibo ang nagakadto sa mga baybayon, labi na sa barangay Punta Taytay. Pero extra man nga paghalong, medyo ang social distancing patuman tagyapon. Nagligad to, naglibot ko na, sus, gapaligo sa baybay bla. Ang amay ginatubong, ginatibong yung bataya. Gaabas ay ti. Hindi na social distancing. Ang panawag sa nakapituko, ay kalay. Pwerte, no? Halong kay, hindi kita anay magpiyar, no? Tunaan tamayo. Nga kung magnubo na gid, kagwala na gid, kung ang aton barangay sa 61-22 pa lang ang COVID-free, kung tumanon tani, ang mga ginapang hambal sa national, provincial, kag local government, kag maglibre kita sa COVID, sos, puwerte, balik kita sa normal naton nga pagpangabuhi. Bisan wala baksin, bisan nga hindi pa kita mabakunahan kon zero kita sa COVID-19. Everybody happy. Anaya pananawan ko na. Happy kita tanan. Makita mo siguro ang pagsinabay-sabay. Ato lang kinanda na itong sadto nga pagpangabuhi. Pagbugtaw, pagkagakadtos trabaho. Panghimo sa sulod sang puluyan. Pagka ulo-adlaw, do maluya-luya, lantaw television, lantaw pelikula, paghapon nga daw lang obra kanto sa mall, pulo pangapi, upod sa mga kumpare et kilala. Sos, daw ginahandom ko na lang. Ginahanduraw ko ato nga mga inadlaw. Tag nagalaom ako nga hindi magdugay kaluoy sa mga nga Diyos, maiskirda gid ini si COVID-19. Kabay pa nga wala sa mabulos. Daw pareho sa bagyo bla, gwa isa, sulod isa. Pero kung wala kita gahalong, balik kita sa uno naman, disgrasya. Kapag hakroy ng kabataan, no? Nga saan o pa ta makagwa? Saan o pa ta makakadtuliwat sa baybay? Saan o pa ta makakadtuliwat sa Mambukal, si Palay, kag iban pa nga mga lugar? Maka-overnight kita dito, makapulupaligo kita sa baybay, makapulupaligo kita sa swimming pool. Ay, ang kabataan na. Medyo natakan maguro, pila ka bulan nga, ara sa sulod sa puluyan. Ang guayawg saran lang, sos. Ang kabataan gareklamo na. Pero tikon padayon kita magpasaway, ang apektado kita tanan. So medyo tuman-tuman na kita. Dali na gid lang. Hulaton naton. Aksyon Radio Philippine Standard Time plus 4:55 na sa panahon sang pandemic, krisis global subong. Bisan ang mga mangunguma, kung wala ka sinuptan, naga-experience ka pa sang manubo nga patubas, baklon pa baratong humay mo, disgrasya gid. Kinalanda ko kayong imo produksyon. Ariyo, basi makabulig ini sa inyo, gamit kamo unique complete fertilizer, bangod ginapataas ini ang aton patubas. Paano? Gamit kamo sang 2 ka bag sang unique complete fertilizer sa first dose kada ektarya. Opdi lang sa 1 ka bag sang urea,
gipi garantisado kag dugay madula ang pagkalagtom sang dahon sa humay. I-follow up sa second dose sang duha ka unit complete kag isa ka sulfato nga magaresulta sang malaba nga uhay kag tinggas nga pinasi. Tungod ang unit may nitrogen para Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Patayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Patayon aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampiligan. Patayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y samsang anong kalintangan. Responsable ang pagbalita, padayon na ipalagnan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon
kadapya na ikaw nang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Pagkulong kag Negrosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse matuod na mensahe wala sang hinadang piligan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sansan anong nagkahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalat na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Aksyon Radio Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Anabel Calderon Doremles, kay Jose Mungcal Torilla, kay Alex Puentes, kay Bel Noblesa, kay Apollo Disina, good morning lang. May lang nga pag-monitor, tagsagid, kakaagaho. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:06, mabalik ako. Unahong ko lang niyo ang 5 minutos nga paid program. Please stand by.
Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sang pedaya ti pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawagay sa ngalan ni wala naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamara. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo nga ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla San Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Sabisan ang mga kalintangan. Responsable at ang balita Pagdayon na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig.
Mayong hapon naman sa itong mga palanggagamangitan palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa Nabilin, 1 oras, 19 minutos, karon ngadlaw Miyerkules. Anniversary Action Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod. Police Station 3, wala pa sang na-establish nga motibo sa pagpalupok sang armas lutang sa isa ka persona sa Irurico Subdivision, Barangay Mandalagan, Siyudad sang Bacolod. Si Aksyon Eric Magbanwa may report. Aksyon Eric, please go ahead. Action Fred, good morning. Report kikan sa Bacolod City Police Office. Panaligban pagkaroon sa Police Station number 3 kung anong ang motibo sa sining pagpalupok sa persona nga nagasakay sa isa kasalakyan Santo Martes ang gabi. Sa ini sila ang maglabay dira sa may Purok Bulak, Irurico Subdivision, Barangay Mandalagan, Sini Siyudad sa Bacolod. Suro sa kay Police sa Captain Richard Pajarito, hepe sa Police Station number 3, nga hindi pa nila mahibaluan kung sino ato mga persona nga ginaligar nagasakay sa isa ka SUV nga nagpalupok sa armas luthang. Sa din, ilan na recover ang duha ka basiyo sang hindi pa mabalawang nga kalibre sa armas luthang. Ginausisa pa ni Pajarito Action Fred kung bala tripping, may kontra, hubog o base ara sa probinsya sang droga ang persona nga palupok sang armas luthang sa nasambit nga lugar. Natabo ina kagabi mga alas 8:20 no, takna nga oras. Base sa aton nga pangusisa dito kung pag-investigar na may isa ka SUV no nga salakyan nga nagagi going to Irurico, may nakakita nga palupok ini no samtang nagasakay sa salakyan o kung sa SUV. Yun na surrender ang mga bystander dito pag ang security volunteers ang Irurico sa aton investigator nga mga official nakita dito sa dalan kung sabihin nagagi ini nga salakyan. Para lang sa posisyon sa aton nga unit subject for further investigation no para mabalaan kung tani naton kung ano yato nga salakyan gid kay wala makuha ang iyang plate number. Anong inyo sir nga pagpangusisa da no? Tripping lang basi may kontra sa sinang lugar nga sa init ka nagpalupok. Anong lantaw nyo sir man? Ang aton nga una dira nga presisyon daw tripping siguro kasi kung wala kabalo nakainom na ang sulod sang salakyan daw tripping nila nga mag illegal discharge sang ilang perans. So depende kay dito sa lugar mo mala na nakita nga salakyan nga nagagi pag nagpalupok. Wala na sir mga CCTV sa lugar sir? Mo pa na ang muna subject for scrutiny no ang CCTV sa area kung may ara kay itanawon man namon kung base na capture posible ang plate number sang inang SUV kay gabi na yung natabo. Muna naman na itanaw naman sa CCTV kung anong ito nga klase kasalakyan no para mabalanta kung sino ang tagiya sina. Action Fred, si Police Captain Richard Pajarito, hepe sa Police Station number 3 sa interview sang Aksyon Radio. Ang inyo ka-aksyon sa Bacolod PNP, una sa balita, una sa aksyon, Action Eric Magbanwa nag-report sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:15 na. Morning landa kay Amy Esmeralda Dolido, kay Cory Bidaha, kay Rosalina Arellano Espadero, kay Whiskey Dilta, kay Warlito Nisha, good morning man. Oy, sa aton mga kauturan, panahon na. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig,
Istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa PDEA yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang Kamara. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol.